Genesis Kapitulo 3. Ang pagpakasala sang tao. Karon ang manog amo ang maayo gid magpadihot sa mga sapat nga gintugas sang Ginoong Dios. Ang manog nagpamangkot sa babayi. Nagsiling gid bala ang Dios sa inyo nga hindi kamo magkaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan? Ang babayi nagsabat, makakaon kami sang bunga sang bisan ano nga kahoy sa katamnan. Luwas lang sang kahoy nga yara sa tunga sini. Ang Dios nagsiling nga hindi kami magkaon sang bunga sina nga kahoy, o kun bisan magtandog sini, kay kun himuon namon ini, mapatay kami. Ang manog nagsabat, hindi ina matuod, hindi kamo mapatay. Ang Dios nagsiling sina, kay man nakahibalo siya nga kung magkaon kamo sang iya bunga, mahatagan kamo sing ihibalo kung ano ang maayo kag malain, kag mangin kaangay kamo sa mga Dios. Nakita sang babayi kung daw ano ang katahom sang kahoy, kag kung daw ano ayhan kanami sang iya bunga kun kanon. Kag nagpanghuna-huna siya kung daw ano ayhan kanami kun siya may kaalam. Gani nagkuha siya sang bunga sang kahoy, kag ginkaon niya ini. Ginhatagan niya ang iya bana, kag nagkaon man siya. Sang makaon sila, ginhatagan sila sing paghangop, kag natalupangdan nila nga hublas sila. Gani nagtambi-tambi sila sing mga dahon sang higera, kag gintabunan nila ang ilalawas. Sang kasisid mo na, nabatian nila ang Ginoong Dios nga nagalakat sa katamnan, kag nagpanago sila sa iya sa mga kakahuyan. Pero gintawag sang Ginoong Dios ang lalaki, diin ka. Ang lalaki nagsabat, nabatian ko ikaw sa katamnan, nahadlok ako, kag nagpanago ako sa imo, kay hubo ako. Ang Dios nagpamangkot, sino ang nagsiling sa imo nga hubo ka? Nagkaon ka bala sang bunga sang kahoy, nga ginsiling ko sa inyo nga hindi ninyo pagkaunon? Ang lalaki nagsabat, ang babayi nga ginhimo mo para sa akon, amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy, kag nagkaon ako. Ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babayi, nga bala ginhimo mo ini? Nagsabat siya, ang manog naganyat sa akon sa pagkaon sadto. Ang Dios naghatag sing silot. Karon ang Ginoong Dios nagsiling sa manog, pagasilutan ka tungod sini. Ikaw lamang sa tanan nga mga sapat ang magaantos sini nga silot. Sugod karon magasaog ka sa imot yan, kag yabok ang imo pagkakaunon samtang nagakabuhi ka. Ikaw kag ang babayi magadumtanay. Ang mga tawo kag ang mga manog mangin kaaway sa wala sing katubtuban. Ang mga tawo magadugmok sang imo ulo, kag magabuntog ka sang ila mga tikod. Kag nagsiling siya sa babayi, dugangan ko ang imo pag-antos sa imo pagbusong, kag ang imo kasakit sa imo pagbata. Pero handomon mo gihapon ang imo bana, kag siya magagahom sa imo. Kag nagsiling siya sa lalaki, bangod kay nagpasugot ka sa imo asawa, kag nagkaon sang bunga sang kahoy, nga ginsiling ko sa imo nga hindi pagkaunon. Ang duta pagapakamalaoton tungod sa imo. Magapangabudlay ka sing todo sa bugos mo nga pagkabuhi, agod makapatubas ini sing tuman nga pagkaon
para sa inyo. Ang duta magapatubo sing hilamon kag tunokon nga mga kahoy-kahoy, kag mapilitan ka sa pagkaon sing mga hilamon sa latagon. Kinahanglan magpabalahas ka kag mag-obra sing tudugid, agod makapatubas sing pagkaon ang duta. Tubtob magbalik ka sa duta sa diin ka maghalin, kay ginhimo ka halin sa duta, kag sa duta ikaw magabalik. Ginhingalanan ni Adan ang iya asawa kay Eva, kay siya ang iloy sang bug-os nga katawhan. Kag ang Ginoong Dios naghimo sing mga bayo gikan sa panit sang sapat para kay Adan kag sa iya asawa, kag ginpabayuan niya sila. Si Adan kag si Eva gintabog halin sa katamnan sang Eden. Dayon ang Ginoong Dios nagsiling, karon ang tawo nanginsubong sa aton, kay nakahibalo na siya kung ano ang maayo kag malain. Indi gid siya pagpakaunon sang bunga sang kahoy sang kabuhi, kay kun makakaon siya sini, magakabuhi siya sing walay katubtuban. Gani ang Ginoong Dios nagtabog sa iya halin sa katamnan sang Eden, kag ginpadala siya sa pagpanguma sang duta sa diin siya gindihon. Gintabog sang Dios ang tawo pagwa, kag sa nasidlangan sang katamnan sang Eden, may ginbutang siya nga mga sapat nga may mga pakpak, kag nagadabdab nga espada nga nagabalabag sa tanan nga alagyan, agod nga wala sing may makapalapit sa kahoy sang kabuhi. Mga biyan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 4. Madamo gid nga salamat.